Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa pagid ka transport strike agit patigayon sa mga drivers ang depasahero nga salakyan subong nga adlaw. Mga driver na gaduso nga ipatuman na ang 13 pesos nga plete nga madugay na naaprubahan sa LTFRB pero wala lang napatuman kay naluoy ang mga drivers sa mga commuters. May report sa Richard Caballero. Ako ng mga panawagan lang sa mga pasahero, mga pinalangga ng pasahero. Ga-considerar kami sa inyo, pero dapat ang crisis subong hindi lang sa Pilipinas, kundi sa kabilugan. So, kung nagkasakripisyo kami, sa pila ka tuig na savings sa amon, it's time naman siguro nga konsiderahon mo naman kami. Ini ang panawagan sang driver nga si CJ Halandoni sa mga commuters. Si CJ nagabiyahe sang Punta Taytay Central Market nga jeep. Suno sa iya, 2023 pa lang, 13 pesos na ang minimum fare base sa taripa nga gimpagwa sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board o kun LTFRB. Pero bangod ginaintyende sa mga driver ang mga commuters, ginabaton lang nila ang napulo ka pesos bilang minimum fare. Sang nagtimbuok na ang presyo sang gatong, halos hindi na makalabot sa 500 pesos ang ginapauli ni CJ sa iya pamilya. Kami ka kulukto sa prodo at daw sipa kada biyahe namon 2,000 pesos na amon ginaprodo. Pila lang na rounds ang 2,000 mga 7 lang na 6 to 7 rounds. Pila lang makoleksyon namon. Almost 50% giyang nadula sa amon. Di makakuli kami 400, 450, pinaka nami 500. Di iso sugo nga pamalaklon. 500 mo sa ano madangkan sa 400. Amo na nga kapangayo lang ko dispensa sa mga commuters kag intindihan na ilang ta. Nagapanawagan ang mga driver nga kuntani, mahangpan man sang publiko ang kaimtangan nila subong. Sandig sa Public Utility Jeepney General Fare Guide sang LTFRB, humalin Oktubre 2023, yara na sa 13 pesos ang plite sa una nga 4 ka kilometro. Ini ang antis paginduso ang saka plite kagilayon nga pagsuspend ni President Ferdinand Marcos Jr. sini. Nagsaka na sa programay, hindi sa masyado. Amo na ganun sir nga wala namon ginimplementar ang 13. Kay simple para lang ang konsiderasyon man sa pasahero. Ang natabo kaling sir, kay naanad na ang mga pasahero sa pulo, hasta subong pulo. Kami, insist kami, may natabo na ginabidyohan kami, kabayral kami, kay sumahal ko naman sukot. May ara to, kagapon may pulis naman, yun papulisan naman, ang driver, kay sukot ko na sa... Pero sa totoo lang, naman dapat inform naman sa publiko. Kainas ang aga, nagpatigayon sang untat biyahe ang grupo nga Kinetco kag Undok Piston. Iniagod magpanawagan sang pagkakasang value added tax kag pagbasura sang oil deregulation law. Panawagan Manila, ayuda para sa tanan nga mga drivers bisan wala pa sang provisionary authority. Kung adlaw isapit man naton ang mga listahan sang aton ginaapilar nga wala madala nga mga drivers kang operators nga ang ila franchise ara pa sa under motion for reconsideration ang application sa 1-year renewal sa professional authority motingon under approval pa kay nga ang basihan naton before sa programa sa PUP Modernization Program padayon na ining nagabiyahe sir active na ini hindi lang nangin active kag updated nila papel tungod sa ining threat sa phase out ng programa sa PUP Modernization Program. Alas 6 kay na sang aga nagsugod ang untat biyahe sang among nga grupo. Kag nagtakop naman ini alas 4 sininga hapon. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.